bangod gid lamang ya sa baka nga ginhigot sa gwa sang balay na akig ining si Jonic sa kay Agustin mga ka-K5 no. Rason nga nagtugas ang ilaya nga hiligot-anon 5 na kabulan ang nakaligad kag according diri sa kay Kapitan Cabalar nga sang Disyembre 8 sang gabi nakabatiin ni sang lupok 100 meters halin sa iya nga balay diri sa may durungan kag sa information nga nakuha niya nga ti ang ining iya gali iya nga tiyo nga si Jonic gintiro na sang bayaw man mismo no sang biktima nga si Agustin kay ti nag-trigger liwat ang mga ka-K5 no ang ining issue nila ya sang tinalikdan nga 5 ka bulan bangod gid lamang ya sa baka nga ginhigot sang suspect sa gwa sang balay sang victim mga ka-K5. Ti sa subong ang ining biktima naton nga si Jonic ara subong sa Western Visayas Medical Center kag natala na nga operahan matapos nga nagguluha ang iya nga tinai mga ka-K5. Ginkilala ang biktima nga si Jonic Medina, isa ka welder kag ang suspect nga iya bayaw nga si Agustin Dolido, isa ka mangunguma, lunsay residente sa barangay Durungan, Tigbawan. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Kapitan Joel Cabalar nga nakabati ini sang isa tubtob duha ka lupok sa din iya nakita ang tiyo sini nga si Jonic nga nagalakat kag ginauyatan ang iya tiyan sa di nagagwa na ang iya tinae alas 8:25 sang gabi Disyembre 8 kag kinahanglanon nga ipaydalom sa operasyon. Gindugang man sini nga 5 na kabulan ang nakaligad sang natabo ang issue apang kun kaisa hindi malikawan nga maungkat iniliwat ilabi na kung nakainom ang suspect kag ang biktima. Naibaluan nga nagainom si Agustin kaupod ang 3 kaiban pa sa atubang sang ila balay sang nagabot si Jonic kag ginkumprontar ang suspect tubtob nga nagbaisay ang mga ini. Nagsulod naman ang suspect sa iya balay kag nagkuha sang armas kag gintiro ang biktima sa tiyan. Sunod naman kay Police Captain Alfred Mansoy, hepe sang Tigbawan Municipal Police Station nga nagahudan ang biktima sa baka ka suspect nga ginigot sa gwa sang iya balay rason sang ila hiligot-anod. Samtang padayon naman ang hot pursuit operation sang kapulisan sa Tigbawan matapos nakapalagyo ang suspect. Live diri sa Banwa sang Tigbawan ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.